voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I'll go to share the message of love. I'll go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I'll go to Jesus' help, because I have decided I will go. Si Jesus naga sampit, tawag niya, tumanon ko. May panginhanlan pagkasakit. Tawag niya, tumanon ko. Mensahe ko iagugma, paglaom nga bulahan ta. Kag kun ako mangluya, magapaligun siya. Kay tawag ni Jesus, tumanon ko. Maayong gabi, mga paglaom, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Maayong adlaw world, kag maayong adlaw sa tanan naton nga mga paglaom who are joining with us online. We are live through Facebook and YouTube this evening. Kag sa amon nga mga paglaom nga ari lang diri sa Pilipinas, ari lang diri sa Negros Occidental, Bacolod City, and some other parts of the Philippines. Ginakalipay gid namon ang inyo pag-upod sa amon sini nga gabi. Ani labi na gid sa aton nga mga paglaom nga mahiligon mamati sa mga hiligaynon nga mga lingwahe. And we believe that there are lots of you in the world, diaspora, spreading out all throughout the world yung mga hiligaynon, Ilonggo speaking, and the Visayan people, no, mga kapaglaom nga naga-join gid sa aton. We are now on day 4 sa aton nga 10 days of prayer. And we are so delighted and inspired by your continual presence joining with us every night, no? So buong gabi mga kapaglaom, again, you will be blessed and you will be strengthened as you give your undivided attention to listen and to understand and reflect our message for tonight. Our message for tonight is entitled God's Mission and Prayer Part 2. And this will be brought to us by our ministerial secretary, Pastor Kevin Giovanni Canyal. It is my prayer that as you embark our fellowship tonight, mapun-an kamo sa balaan nga espiritu, kag mabusog kamo sa pagpamati nga malig-on ang aton kabuhi dira kay Kristo. God bless all of you and welcome all of you tonight. I don't understand.
Mayong gabi sa aton nga mga tagpalamati, sa mga kauturan, mga kaabyanan sa nasakpan sa Negros Occidental Conference. Amon gid kamo gina welcome, ginabi-abi sa inyo pagpakig-upod sining aton program 10 Days of Prayer. Ang mga kaabyanan naton nga ara man sa luwas ang aton pungsod, kun sa diin man kamo kabay nga yara kamo sa maayong kahimtangan, bisan pa may mga kabudlayan kamo nga ginaatubang sa sini nga mga tinion sa aton 10 Days of Prayer. Inyo maangkon ang paghidait kalinong kag mangin malapit sa aton Ginoo samtang kita naga-celebrate sining 10 Days of Prayer. Mga kaabyanan, amon gid ginakalipay nga ang ini nga pamaagi ginapalabot sa inyo. Salamat gid sa aton Hope Channel Bacolod nga nagadala sang sini nga programa. Sa sini nga gabi, ikaapat na nga gabi, kag ang aton nga tig-ulo nagasiling God's Mission and Prayer Part 2. Pero antes naton ini pagatalakayon, ginapangabay ko kamo sa pagduko samtang kita maga pangamuyo. Mahigugmaon namo nga Dios, amay nga langit nun, sa sini nga tinion, dako ang amon kalipay kag pagpasalamat sa imo. Bisan pa sa mga kabudlayan, kasakuon nga amon ginaatubang, o kon anuman nga mga panghangkat nga nagaabot sa among kinabuhi, wala mo kami ginapabayan. Ikaw nagapadayon sa pagsustener sa amon nga nakalabot kami tubtob sa sininga tinion. Sa pinasaye o Ginoo, akong ginatugyan ang tanan nga mga tagpalamati, mga kauturan, mga kaabyanan, mga himata, bisan pa ang adto sa luwas ang pungsod, kun sa diin man sila nga duog o Ginoo, kabay nga ikaw magapakig-upod man sa ila. Samtang kami magadulungan sa pagpamalandong, sining napulo kaadlaw sa pagpangamuyo, amon maambit ang pagpakamaayo nga magadulong nga kami mangin matinumanon, mangin matutom kag magalakat kaupod ni Ginoong Hesus. Agod nga bisan ano nga mga pagtilaw ang amon pagasugataon, sa gihapon mahuptan ang pagtuo kag mabilin nga kami matinumanon kag masinulundon. Salamat gid o Dios, nga samtang sila nagapamalandong, wala sang mga sablag, ilabi na gid sa koneksyon, tubtob matapos ang ini nga gabi. Salamat o Ginoo nga imo ginbaton ang amon pangabay, kay amon ini ginasalig kag ginatugyan, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga kauturan, mga kapaglaom, sa sini nga gabi ang misyon kag ang pagpangamuyo amo ang aton pagatutukan. Ilabi na gid samtang ini na sentro sa gihapon sa aton tema ang panawagan sang tatlo ka manugtunda, panawagan sa pagpangamuyo. Ang aton nga dinalan makita sa Kolosas kapitulo 1:3 hasta sa 6. Sa in English nagasiling diri, "We give thanks to the God and Father of our Lord Jesus Christ, praying always for you, since we heard of your faith in Christ Jesus and of your love for all the saints, because of the hope which is laid up for you in heaven, of which you heard before in the word of the truth of the gospel, which has come to you, as it has also in all the world, and is bringing forth fruit, as it is also among you, since the day you heard and knew the grace of God in truth." Colossians or Colossians chapter 1, 3 to 6. The rapid growth in the early Christian or the New Testament church
is very notable. The New Testament Church exploded in growth sa ilang numero, sa ilang kadamuon, kadasig, rapid. Kag ini, it is in answer to earnest, heartfelt prayer that the Holy Spirit was poured in mighty power. And according to the record in the book of Acts, in chapter 4, 3,000 were baptized. Imagine, 3,000 were baptized in one place on a single day. Isa kadako nga pagpakita sa manifestation of the Holy Spirit's power sa pagpangabudlay sa tagipusoon sa mga tagpulamati. In Acts 4, the record states, many who heard the word believed. Many who heard the word believed. And the number of the men came to be about 5,000. You can imagine, ang kadamuon nila, 5,000. If we include men and children in number, probably magalabot sila 15 to 20,000. And a few months after Pentecost, siguro ang ilang pagdamo kadasig. Throughout the book of Acts, the church continued to grow rapidly. Imagine the word rapidly. Madasigon, gaasod-asod ang ilang pagdamo. We can see the story about the priest and other religious leaders who were obedient to the faith. Nagmasinulundon sa pagtuo. And the narrative tells the story of Philip preaching in Samaria. Lapit-lapit lang yapon sa Jerusalem. We could read also the narrative of Peter's experience with Cornelius. Ang iya pag Bible study sa household ni Cornelius. And throughout the Mediterranean world. We have also the story of Paul nga nag-impact sa gospel samtang siya naghimo sa iya missionary journey. And he preached the gospel to every creature under heaven. Recorded in Colossians chapter 1, verse 23. So we see right here, aton makita, that the experience of the New Testament church is also an instruction for us today. Sa aton nga church, as we wait for the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. So the question is, what was the key to their success? Ano bala ang liabi sa ila kadalagan? Anong ila ginhimo nga nagmadinalag-on sila nga amo nang resulta? Why did the New Testament church grow so rapidly? Nga kadasig. In our reading, ako nakita may tatlo ka mga rason, ha? Tatlo lang ka mga rason. Number one, the New Testament church saturated everything they did in prayer. As a church, kung ano nga desisyon ang ila pagahimuon, ila binagid sa pagdala sa mga balita. Ila ina ginaludhan.
hindi lang kay naga grupo-grupo sila o kung naga faction-faction, kundi nagatingob sila sa pagpangamuyo. Ila ginapangayo ang bulig sang balaan ng espiritu sa hanuot. And personally, ako ini na-experiensyahan when I was assigned before sa isa ka church diri sa teritoryo sang NOC, that the church were united in prayer. Akon madumduman sa gihapon, fresh in my mind at that time, ang akon nga hinigugma nga asawa nagabusong pa sa amon nga subang. Scheduled sang church mga muyo, hindi lang kay alas 7, alas 8. It was a midnight prayer. And having such a midnight prayer, hindi mahapos. Ang amon ginhimo, ang amon nga plano, dito sa church, mahiwat sining midnight prayer. Kagsamtang akong ginlantaw ang amon kadamuon, nga sobra man kami 15, nga pag-abot namon sa pagpangamuyo, gingrupo-grupo namon. But before grouping, ara gindala namon kung ano ang mga subject nga amon pagadalon sa pagpangamuyo. May isa kami sa madamo nga subject, amo ang health condition sa isa sa Abyan o kung close sa Adventist. Although at that time, hindi pa siya Adventist. Amo itong gindala namon. Health condition, hindi maayo. And I'm so glad that after 15 days, ha, imagine, or 15 nights of midnight prayer, amo na baton ang kadalagan sa among ginapangayo sa Ginoo. Saturated everything in prayer. Kung ang aton iglesia sa pagdala sa aming balita, antes himuon, magahiwat kita sa among pagpangamuyo, sa pagkonsulta sa aton Ginoo kung ano ang aton dapat magahimuon, ako nakasiguro nga ang Diyos magasabat kag magahatag sa aton sang mga pamaagi kung ano ang aton himuon, agud magamadinalag-on ang aton pagahimuon. Saturated everything they did in prayer. And I can say also personally, if we have a big decision to be made sa aton kinabuhi, dala sa pangamuyo. Kay dira sa pangamuyo, imo man masabat. And I know ang Ginoo magahatag sang blessing. Second, they live life totally dedicated to and dependent on God. Dedicated to. Mga kauturan, mga kabyanan, sa aton mga kapaglaom, sa aton pagkinabuhi, hindi pwede nga isiparate naton ang aton nga pag-profess about God kag sa aton nga gawi. Ang aton pagkinabuhi, ang aton panimuot, ang aton kinaiya, ang aton pamatasan, kinahanglan magapakita kung sino ang aton nga ginaalagad. It is a witness ang imo kabuhi, tululukon, balasahon sa mga katauhan sa palibot. Anhon nimo pagwali nanungod kay Jesus Christ kung ang imo gawi waay man nagasanto sa ginatudlo ni Ginoong Hesus. So kinahanglan ang imo pagkinabuhi magasanto sa imo ginahimo, sa imo ginaprofess about Jesus Christ.
mga kapaglaom. See, for example, one of the fruit of the Holy Spirit is peace. Tingin na walita that we have Jesus Christ, and if we have Jesus Christ, we have peace. Pero sa aton pagkinabuhi, why taman ginapakita nga may ara ta peace? Paano nimo karon madala ang iban nga ikaw mismo wala naka-experience? So, they live life totally dedicated. Ang ilang kinabuhi, nagpakita gid nga dedicated sila sa Ginoo. And the last, they recognize that they were powerless to accomplish Jesus' mission without Jesus' power. Kung magbatyag kita nga pinaagi sa aton ideya, pinaagi sa aton kaalam, pinaagi sa aton, then ang ina nga buluhaton, why gid sang kadalagan? Ang mga disciples, ang mga early Christian church members, ilagin batyag nga wala sila sang gahom. Why ikasarang? Amo ang rason kay ginbakante nila ang ila kaugalingon, amo ang rason nga ang Holy Spirit pagbubo nagsulod sa ila. Apang kung kita gabatyag nga kita bastante na sa aton kinaugalingon, hindi ina maghatag sang lugar nga ang Holy Spirit makapangabudlay pa. And according to Ellen White sa Desire of Ages, siling niya, we need to look constantly to Jesus. Ang pagtulok, mga kauturan, hindi lang siling kaiga tulok-tulok lang ka, kundi dala na dira ang pagsunod sa iya. Realizing that in His power, which He does the work. Ang buluhaton nga natugyan sa aton sa pagdala sa mga balita, hindi gali niya aton. Iyan isang Ginoo. Gintugyan lang sa aton nga himuon naton. Kag hindi taman mahimo, pinaagi lang sa aton. Pinaagi gali gihapon sa iya. Alagyan kita sang sina nga mga buluhaton. While we are to labor earnestly for the salvation of the lost, we must also take time for meditation, for prayer, and for the study of the Word of God. Meditation, prayer, and study of the Word of God. Ara gali na gyapon ang tatlo. Ina among magahatag sa aton dugang ihibalo. Only the work accomplished with much prayer and sanctified by the merit of Christ will in the end prove to have been efficient for good. Mga kapaglaom, muna nga kinahanglan gid naton pangamuyo. Kay pinaagi sa pagpangamuyo, ginatudloan kita nga mangin dependent nagasalig sa aton Ginoo. Kay kun wala si Ginoong Hesus sa aton kinabuhi, kun wala ang gahom sang balaan ni Espiritu, ang aton buluhaton wala gid sang kadalag-an. Muna kinahanglan itugyan sa iya kay siya lang ang aton nga source. Ang aton mga suga nga ari sa aton palibot, bisan ano kanami isang sini nga suga, kun wala sang electricity, wala sang power, hindi ini magsiga. Nagakinahanglan sang power agod magahatag sang iya kapawa. Ang aton kinabuhi hindi makahatag sang gahom, hindi makapakita sang kaayuhan kung hindi pinaagi sa balaan ng Espiritu. Notice carefully, it is Christ's power that accomplishes
His work. Christ's power alone amo ang nagapangabudlay sa aton. It is not our wisdom, our intellect, or charisma, or knowledge. The wisdom for soul winning comes from Jesus. The power to change lives is Christ and Christ alone. In the final analysis, only the work accomplished with much prayer and sanctified by the merit of Christ will prove to have been efficient for good. God's mission must be accomplished God's way. Ang pag-accomplish, ang pagtapos, ang paghuman sang siningabuluhaton sang Ginoo, kinahanglan himuon, pinaagi sa iya sang Ginoo, hindi iya sang tawhanon. Mga abyan, tanan kita ginatawag, tanan kita ginahangkat, nga antes kita magahimo sa buluhaton sang Ginoo, aton ina dalon pinaagi sa pagpangamuyo. Magatingob kita, magahiliusa, kag itugyan sa Ginoo, agod ang kadalag-an, masigurado. Salamat gid abyan, mga kapaglaom, mga kauturan, nga sa sininga gabi, aton nakita, nga ang kadalag-an sa buluhaton sang Dios nagadepende kung daw ano kita kahapiit sa pagpalapit sa iya. Gani, ako naman kamo ginaagda sa pagduko samtang kita magapangamuyo. Amay nga langit nun, salamat gid nga ikaw may dako ang kumpiyansa sa amon sa pagtugyan sining buluhaton nga amon ibantala ang kamatuoran sa bilog nga mga katawhan, sa amon palibot, sa amon mga kasilingan, sa amon kaupdanan sa trabaho, bisan pa sa mga katawhan ngayara sa amon palibot. Ginoo, kung amon lang tawon ang ini nga buluhaton, tama kadako. Apang salamat nga wala mo kami ginapabayan. Salamat sang imusaad nga pinaagi sa gahom sa balaan ng Espiritu, pinaagi sa kay Ginoong Hesus. Bisan daw ano ka mabudlay, ini mahimo kag magamadinalagon ang tinutuyo sang iglesia sa pagpahibalo, nahanungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa sininga kalibutan, sa pagkuha sang iya mga katawhan. Sa sininga tinion, akong ginatugyan ang tanan nga mga tagpalamati. Hindi lamang sa nasakpan sang Negros Occidental Conference, kundi sa tanan nga mga kabyanan, mga kauturan nga nagapadayon sa pagpamati sa sini nga Hope Channel Bacolod. Kabay o Diyos, ikaw magabulig sa ila, magahatag sa paghidait, kalinong, ilabinagid sang kaalam nga ang mga desisyon nga pagahimuon manginsuno sa imong kabubuton. Salamat o Ginoo nga sa sini nga takna imo ginbaton ang amon pangabay, kay amon ini ginasalig kag ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat kabay ang Ginoo magabindisyon sa aton samtang magapadayon kita sa aton 10 days of prayer. God bless us all. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I'll go to share the message of love. I'll go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I'll go to Jesus' help, because I have decided I will go. Si Jesus naga sampit,
tawag niya. Tumanon ko, may panginhanlan pagkasakit. Tawag niya, tumanon ko. Mensahe ko iyagugma, paglaom nga bulahan pa. Kag kun ako mang luya, magapaligon siya. Kay tawag ni Jesus, tumanon ko. Madamo nga salamat mga kapaglaom sa inyo pag-upod sa amon sa Sining Agabi on this very wonderful evening, day 4 of our 10 days of prayer. And we are so delighted and thankful sa inyo padayong pag-upod sa amon mga kapaglaom. I hope nga ang mensahe Sining Agabi and at the same time mga prayers nakahatagid kaligoon sa inyong tanan. Again, I am inviting you. Don't miss tomorrow. As you attended the previous nights, kay magatuon kita sa isa ka very powerful and interesting topic ang title sini, The Obedient Lifestyle and Prayer. The Obedient Lifestyle and Prayer. Join us tomorrow for your servant, Pastor Cantela, will be leading and sharing to you this message, Buas Mang Kapaglaom. So thank you again sa inyo padayong na pag-upod sa amon. Don't be tired of joining with us because we are also happy to see you here joining and watching with us. Keep sharing it to your friends mga kapaglaom and don't forget to have our date tomorrow sa aton ikalima nga adlaw para sa aton 10 days of prayer. See you tomorrow. God bless you. See you only here in Hope Channel Bacolod. Good night and God bless.